D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. O weeks ko pa lang pag inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Paano gid bala ginapabakod ni D3 Bio ang imo nga resistensya, no? So ang immune system may halo ini nga clear and colorless nga likido, Sir JP. Nga kung tawagon lymph, no? Amo ini ang likido nga ginalanguyan sang imo nga mga WBCs para makalusot sa tissues, no? Kay ang imo da nga mga tissues dapat may spaces nga makalabay ang imo nga mga soldado sa lawas agud makaabot sa site of infection. Imagine, Sir Kevin, damo gid labayan ang imong soldado bago kaabot sa gitawag site infection. Imagine 37.2 trillion cells ang kinahanglan niya nga may mga barikada pa na. Oo, kung pwede mo lang isa katikang abot dahil sa infection, himuon gid na sa imong immune system. That's why kinahanglan mo mag-inom sang gitawag suplemento sang D3 Bio nga. Siyempre may kuana siya, may bugana sang lauric acid. And that lauric acid ginahimo sa lawas into monolaurin nga sarang makahatag sang gitawag additional military forces sa imo nga lawas para gwardyahan ang imo nga trillion cells. D3 Bio. Ato si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan na to sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsag sa lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mamakal, sumaguti ka. Imagine trillion cells, ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini, imo nga immune system cells, hindi hago. No? Hindi kapoy. Kag hindi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Doc. Import siya. May import kaya. Your second immune system. So may duha ka branches ang immune system, Doc Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan, no, sa aton sugod sang kitagin bundag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga ginakompose. Gipang-train. Nga nakompose ang mga specialized nga mga selula kangay sa B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si monolaurin nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system. Kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puluyan sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat labi na akong palakaong katamis. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio.
Health, News, D3 Bio, D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM,
Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Las 11:06 na sa aga. Ang oras kinadulong sa inyo sang Ditribayo, di antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang Lift Dare to Switch, lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift Dare to Switch, lift mode na yan. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mabinombahon nga aga. Mo, bam treat naman aga pa oh. Welcome na sa aton sini nga pagpangaragad sa subong edisyon, subong adlaw. Martes na, Martes. It's 18 na sa bulan sa Nobyembre. Kasig ba? Dugay-dugay Disyembre na. Kumusta ka mo da? Kumusta ang mga napadala mensahe nga may gintanom nga bomba? Di
siguro kung natanong mo ning bomba bunyagan na ni nagtubo na no. May guro ning tao ning padala mensahe nga may gintanom kang bomba siguro. Isuok man ning bombas itlog yay. Isuok lang bombas itlog ya. Agpanokpon. Tarsok lis tao niya. Damo-damo ng mga nalitan mo. Kung may makatudlo, may 100,000 nga reward. Grabe daw. 100,000 ang reward nga yatag sa city government Di nagaling yung kwarta Pero ang mga barangay Kopitanis why reward kung sino makatudlo sa barangay Kopitanis ka nagkopit? Kopit bla 8,000 sa 10,000 nga AX sa mga benepisaryo nga mga pamuluyo sila barangay. Why problema So, ginatagaan atensyon ang pamtreat sa bungo. Pero ang korupsyon na ginakatan sang barangay opisyal, mga barangay Kopitanis, ay sa pakay, ay man kuno sa nagreklamo. Yang pamtreat may nagreklamo. Amo na nga may reward kung sino makatudlo. Pinakaulihi subong, Iloilo City National High School naman. Sika naton bisi K5 Karen Badilla. Ay kinaaga pa Central Philippine University. Ginsundan sang University of San Agustin. Ginsundan to sa mga eskwelahan sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo, sa Haniway. Sa din pa to. Ang latest subong, amo ang Iloilo City National High School dira sa distrito sa Molo. Taway ipik ang 100,000 now. Sige gapon now. Hindi ni ma-detect, hindi ni makaya sang RACO, hindi ni makaya sang NBI. Ay daw basig na kadlawan kita sini, no? Sang tao ni nga nagapamahog-pahog lang. Nga nagtanom kuno sa bomba. Grabe ang bomba ginatanom. Hindi kung bunyagan mo yung bomba, matubo. Para na si K5 Karen Badilla. I-check nato ni Iloilo City National High School naman, no? Din mo gintanom ang bomba sa lunok. Tani sa lunok mo to ginbutang. Tarso tawod yay. Pagprangka ka kung ano problema mo. Why sa may kasapak sa imo? Bisan ano mo nga pakilala, why sa may kasapak sa imo? Why sa may nakakilala sa imo? Ang mo kasi na, abigwa ka. Ay sa idalom sang Republic Act o kon Presidential Decree nga ini nga may penalidad nga mapriso ka sang sang 5 ka tuig. Kung maglahog kang mga may bamtret, no? Hindi man yusto kag mayong imo sinigang ginaobratoy. Prangka ka. Anong problema mo? Why si may kasapak sa imo? Na nagapasikat ka, nga why ka ginasapak? Iti sa idalom sang violation sang PD Presidential Decree 1727. PD 1727 na nagaprohibit sang malicious dissemination kag false information may kantanan sa bomba kag explosives is punishable up to 5 years in prison. Kag may fine nga 40,000 pesos. O kung mapriso ka, mamulta ka. Pero ang specific nga penalty iga-determinar sang korte base sa kabugaton sang imo nga kasalanan. Sikta ni dugay-dugay kag mga latest nga mga ginahimo subong sa aton mga otoridad para nga mapauntat ini. Kaya binaton may ara kita Republic Act o kasuguan parte sa SIM registration law. Ini bla kay 5 Lawrence nga kung mag-open ka sang Facebook account kakinanglan gid sang cellphone number. Okay, 5 Lawrence no? May cellphone number gid. So nga ini ma-detect. May cellphone number, may SIM registration law man kita. Ano defective ining kasuguan niya ini nga daw damo gapon mga
Namo gapon nga lutsanaw. Sa SIM registration law pa lang magparehistro sang SIM number. Ang ilay tsuraya mo. Sa mga slow nga maglistawo. Ara na si K5 Karen Padilla, waiged. Check rin natin na dugay-dugay si K5 Ginik Oyunan na lang. Kaining reward nga ginhatag bla. Makatudlo sa mga tawo o kon sa tawo o kon mga tawo man na nagahimo-imo sining may mga gintanom nga bomba kuno. Di kanuloy sa mga estudyante ho. Nagpala uli bangod sang bomb threat obra nyo. Oh, sunod-sunod na niya. Alin kahapon ang pinakabilog to, no? May mga eskwelahan sa mga kabanwanan. Ang pinakuli kahapon sa ngapon ang CPU. Ang Iloilo Merchants Marine School. Dira sa Kabugaw Sur Pabiya kahapon nakabaton man. Bining ginahimo siling tawo nga niyo. Kabay pakuntan na mauntat na kay may perwisyo ikaw nga nahimo sa imo sining isig ka pareho kasi way kakabalo nga ining nagahimo-himo sining bomb threat gini kon bomb scare kasi madamo man sa imo mga kaparintihan, madamo man sa imo sining mga himata ang nabiktima sa imo sining nga ginahimo kay daw ginasalalama mo na subong syudad na kag probinsya sang Iloilo ang ginapahog mo nga may gintanom ka nga bomba. Siguro ning bomba nga gintanom no bunyagan ta kag abunuhan ta para magdako bla magtubo. Kaya ang aton sinay mga otoridad subong maka-alerto gid kay dugay-dugay permi lang may bomb threat no. O mga eskwelahan subong mayo lang gani kay way paka-open ang National University no. Ang National University blang inyo dira sa kilid sang SM City Iloilo. Kung nakabukas na laban-laban sunod naman ng bomb threat na National University panaman mo. Gali kay sunod pa nga school year magabaton sa mga estudyante ang inyo National University Iloilo City Campus. Ayun lang gani wala pa makatukod makatapos ang pag-ubra sang Lasal Saint Lasal University dira sa Banwa sang Pabiya. Ay kung nag-operate na nagaklase na laban-laban nakabato naman sila ni bomb threat. Tanan-tanan ng mga eskwelahan. Di ang imo mga himata, ang imo mga hinablos, ang imo kaparintihan, ang imo kabataan sang imo mga kakilala, mga abyan. Apektado subong dapat nga magwa ka para mabalaan ta anong rason nga ang nagapagwa ikaw sa mga mensahe nga may bomb threat sa amo sini nga eskwelahan kag sa amo sini nga establishmento. Hapon si Pio. Ay nasang aga pa si Pio naman. Ay nano man. Oras aton nga pagpanglagad las 11:19 na. Diri sa aton sini nga pagpanglagad bang subong nagrabuab naman ang politika bangon sang ambalbla ni Manang Senator Amy Marcos nga nagagamit kuno drogista kuno gagamit kuno cocaine ang iya sini nga manggon nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si amo ining kabahin sang iya nga speech kahapon sa gintapos nga prayer rally sang Iglesia ni Cristo dito sa Quirino Grandstand. Ay man sila kalabot 1 milyon na. Ay target nila 1 milyon. Kaya tapos na nila kuno kahapon kay kapoy na
ang mga members ang INC sa ilang pagtilipon-tipon dito sa Quirino Grandstand sa Lunita Park sa Manila. Ilid lang sang sang Manila Hotel. Ara na si K5 Gini Kauyunan ay si Mayor Raisa Triñas Chu nagpayon sang 100,000 kag ano pagid kay may bag-o pagid subongo K5 Gini Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Gen. Yes. So, yes. K5 dyan. Tinabato naman ang latest subong mga adlaw nga pamtrit na bato naman ni Mayor Triñas. Yes, K5 dyan, and then the close coordination ang alcalde with the Iloilo City Police Office and the Regional Anti-Cybercrime Unit of Pantangaco Region 6 K5 dyan. According to Mayor Isa Triñas, nga naghalaga siya sang padya nga 100,000 pesos sa sinuman siya K5 dyan na mapatudlo sa responsable sa likod sining asod na K5 dyan nga pag-bomb threat. Humalin kahapon until now K5 dyan. Tisubong gani K5 dyan, napuhag naman ang pila ka mga bulutuan since may bomb threat sa San Agustin, sa City High K5 dyan, kag sa Central Philippine University. So, muna ka K5 dyan, in close coordination man niya ang alcalde ka K5 dyan, no? At kahapon, nagpatawag siya sa meeting with the ICPO and the RACO Region 6 ka K5 dyan. Karon sa hapon, may meeting. Si Councilor Cedric Cabaluna, ang head ng Public Order and Safety Management Office, or I mean, ang Public Security, para ka K5 dyan, together with the ICT ka K5 dyan, agud man ni istoryahan kung ano nilang update ka K5 dyan, agud mauntat na ang mga asod nga bomb threat. Since sa K5 dyan, nga kumbaga apektado, nagdida ka K5 dyan ang bugos na syudad, not just ang mga estudyante nga nga suspendido ang klase, ang mga negosyo, bala ka K5 dyan. And of course, nagatuga man siya sa pagpamahog, sa kumbaga nagatuga siya sa threat o kontroma sa mga ginikanan man sa K5 dyan. Ikag sa mga estudyante, nagagapitado gida ka K5 dyan ang pag-eskwela sa mga kabataan since last week ka K5 dyan, more or less duhaman kasi man naging suspend ang klase because ang bagyot. Isubong naman sa K5 dyan, may bomb threat naman, suspendido naman ang mga klase ka K5 dyan. Mayo ni Guro K5 Gini ipa-announce kay Mayor Raisa Triñas Choblang at tanan nga mga eskwelahan, public and private schools, no? I-kwan lang anay, transfer lang aton anay ang aton mga modalities to online para nga way isang estudyante sa eskwelahan bla. Tanawon ta kung way estudyante kung mapadala naman sa mensahe nga may gintanom sa nga bomba sa amo ni nga eskwelahan. Mga good for 1 week lang Wala pa man di K5 dyan sa announcement. So, ginahulat pa naton. Actually, ang... kung ako, Mayor, announce na subong. Bangod sunod-sunod niya bomb threat. I-online tanay aton nga klase. Para way tawo sa eskwelahan, tanaunta kung mapadala pa sa mensahe kay 5G ni. Kung ako, Mayor, galing hindi ko Mayor. Way magko plano, kagana nga maglagan Mayor sa syudad. Sa sunod kay K5 dyan naman si Mayor man ikaw. Pero why gid yan Mayor sa Pasi. Way kag balong kung politiko kag nainto ka sang tawo pro. Hindi nga ang politiko nagainto sa tawo. Ang tawo nagainto sa politiko. Yan mo mapainto ka. Hindi gid no. Si diri kay 5 dyan, ang statement man niya sa alcalde kahapon, ging pa doble niya o ging pa triple ang security measures diri kay 5 dyan sa Iloilo City. Not just abi sa mga bulutuan, nakit na kay 5 dyan ang mga government offices, ang City Hall, legislative kay 5 dyan, ang mga public places like plaza, sa mga malls na to kay 5 dyan. Kaya pasang karon sa gidya ang police visibility. Kaya i-check kaya gid bra kay 5 dyan, mas stricto ang magsulod din sa mga buildings, dapat i-check kid sa kay 5 dyan ang mga bag, kapapundit sang maayo ko kay 5 dyan agad nga hindi ba lang ang mga establishments including ang mga eskwelahan private pa na kung public dapat may mga CCTV camera sila. Yes, actually kay dyan may mga CCTV camera. Dapat dira makita man nato na mo kag may gwardiya da bisan pa public school may mga gwardiya gani nga lusutaw. Amo ganing ka K5 dyan. Pero most of the K5 dyan, most mga eskwelahan, di mga gwardiya, gina-check Manila, why man sila may makita nga bomba ka K5 dyan. Way gani. By the way, may gambal gani sa aton niya, pabayaan lang nila, hindi nila pagsapakon po, hindi na pwedeng, hindi pagsapakon. Nga kung may bomb threat bla, no, hindi gid pwede.
No nga hindi nila pagsapakon, hindi nila pagkantuan, hindi pagpa-evacuate o pahalinonda ang mga tawo kag i-check sang EOD, hindi pwede nga pabayaan na nila. K5 Jen. Okay, ang protocol, yes, amo giti kay John, kay ang protocol bala is safety first kaya K5 dyan basi bala as damo-damo na nga mga bumpers, mamba sila pabayin na lang wala man nagyapon, pero what if sa K5 John, no, nga mabalas tulan sa K5 K5 John, tiyan mo na ganit ako na ning huol ang natugas ni mga bumpers sa mga aton nga otoridad, sa mga estudyante, sa mga ginikanan, kag sa mga naganegosyo man K5 John sa mga eskwelahan, since mo na gani kung may mga naganegosyo sa eskwelahan para sa may West Visayas State University, ang ilang pagkaon K5 John ginhatag na lang nila sa mga sa mga estudyante kag K5 John kay kanugon man ang ilang baligya. Di dapat kay ganito kay na may post ko nakita bla taga University of San Agustin sa College of Hospitality Management, amo na HRM sa una. Nga maluto kami, tani kami, gali kami bamtret. Nga tiano lang namon ning baboy namon naging bakal pa lubokon. Kuni perwisyo. Yang bakal naman sila liwat baboy, boss. Kagano kay K5 John subong daan sa pagkabalo naton ang University of San Agustin exam week nila subong kay K5 John. May mga nasumalang, may mga nakasakay kita mga estudyante kay ina nga nagatuon bala kay K5 John. Ti amo naon interrupted man ang ang exam sa mga estudyante kay K5 John. Right now, again in close monitoring ang city government with the ICTO and the RACO 6 K5 John. Kung ano niya status sa K5 John, wala man kinano bala nga posible grupo ni K5 John o kung isa lang giti ka persona ang nag-treating K5 John, kaya magaling na the more ginhatagan mo sang atensyon, mas the more bala K5 John nga nagkakanamian sila kung ginhatagan mo sang pansin ni K5 basi ang tao nga ni basi ang tao nga balko kani basi kulang sa pansin bala niya basi gusto yang magpasikat pasikat sa pro ay sa kasikat blaw pagpasikat sa hindi man namin nga pag-K5 John, tapos gagamit man sa daming account pala K5 John, kung gusto niya pagpasikat i-reveal yung iyang at K5 John. Kadto sa saton di kag ako nagtanom sang bomba. Okay, para nga mabalanta kano gid lang problema basi makabulig kita bla K5 Jen. Mambal siya nga mambal sabi ang nagtanom bomba, mambal nga ako nagtanom bomba kay ka panguluyag ako kay K5 Jen ikaw yunan way ako gid sabat. Ano mo tabo? Ano na lang, sabton mo na lang siya para muntat na siya. Depende akong gwapo, depende, no? Depende. Basta hindi lang kuris-kuris ang itsura, Wala lang sa bomba nga dala. Sigurado ko ay sa bomba nga dala. Pero may kapanganuyagin man si mo, ay mo sa pakaw? Why man? Wala man. Ginasapat sa man Basta naman, padala sa mensahe para mabalanta ko ng problema yan, di ba? Actually, K5 John, para wala maistoryahan. Kung may mga actually, kung may mga nag-experiencehan sa bala K5 John nga mga naman so may mga may mga nag-paabuso, may mga official sila, mga personal sa mga eskwelahan nga hindi man namin ang batasan, i-report the K5 John sa otoridad. Hindi ka pagpagpil sa violence pala K5 John nga magipagwaya sang bomb threat kay hindi naman K5 John siya maapektuhan o kung ang persona nga luyag na bala K5 John sa hugon dala na ang bugos kaya K5 John nga syudad. Imagine pati kita nga mga reporters sa K5 John, no, yung mga feedback kita nga basa nga alarming nga ni gani. Yes, very alarming na K5 John kaya pinalagid kabulutuan sa karon ang nakabaton sa mom sa K5 John. Imagine ang isa at katatlo na ang CPU kaduha na ka K5 John. So kahapon sa aga. So amo kanina nga basi kung may problema basi gwa ka basi makabulig man kita bla siya. Oo. Kung may mga psychological needs pala ka K5 John, yan naman ang city government, no? Nga maghahatag kung naman ang iya nga mga kinahanglan sa K5 John. Again, ay ato naman yung Iloilo City Police Office kahapon with the 13 Brigada. On top man sila ka K5 John sa situation. May mga naman sila sa mga strategic plans, tactic plans sa K5 John. Agud ma-locate ning persona ka K5 John. Pero since hindi man nila ma-reveal, amoy ka K5 John, napasalin nila nga solusyonan gila yun. Kaya pinagapanawagan sa ining suspect sa
because hindi nga unta to na. Kaya hindi ka K5 dyan manami nga joke, hindi manami nga lahog lang K5 dyan according to City Ligada. By the way, ang 100,000 pesos nga reward, sa din inigin kuha ni Mayor Raisa Chu? Sa din iya sang ano nga pundo ni? Wala. Intelligence Fund, hindi? Intelligence Fund? Probably kay K5 dyan sa Intelligence Fund ni sang City, pero wala tagid na specify na, wala gid specify sa alkalde kung di niya kuha ng 100,000 kay K5 dyan nga budget agos nga if ever na may makatudlo ka K5 dyan sa South. Pwede man kanay makambal si Mayor Raisa Chu nga personal ko nga kwarta ihatag. Pwede man na? Pwede man kay K5 dyan. Kung may ara pag kay K5 dyan. Maamot ko 20 pesos. So, dugangan subong right now 100,020 pesos na ang padya sa makatudlo. 100,000 kay Basta, pinapasiguro mo kita nga way sang tawo nga nagapangaluyag sa imo nga way mo ginsapak. Wala. Kung nagapangaluyag ginasapak mo siya, kag ginaprangka mo siya nga kung way kaluyag siya. Oo, muna. Pero kung may luyag ka, medyo may gamay kang kwanda, medyo hulat-hulat lang. Muna. May mga, amo na. Ayo, hindi na niya gusto ang bump treat ni. Hindi, gito kay Fadjan eh. Actually, untatan na dapat mauntat na ni siya. Yes, kay Fadjan. Actually, apitado man pati ang traffic kay Fadjan. Traffic. Ma-observe mo ang mga bulutuan nga may bumper. Ang traffic kay Fadjan halin kahapon. Ang malain gid bla ng imong bata, elementary pa lang. So ikaw nga nanay o kung tatay ka obra ka mo, so napiton ginhapit yun na sa eskwelahan, so malakat ka mo naman sa obra nyo. So tawagan ka mo nga sugaton, kami bumtret, kung ka obra to tatay mo kag nanay mo, sino man sugat sa bata? Amo gid na kay Fadjan ang problema dirati. Amo na nga dapat di mauntat ni kay Fadjan. Kaya panawagan kita kay Fadjan no sa mga kung nagapamati man sa ato ang nagapost ni kay Fadjan. Nga usato niya na hindi gid niya kay Fadjan. Kaya regardless madakpan ni kay Fadjan. Hindi ka madugayan, madakpan ka gid. Hindi kita kay Fadjan because of the syempre technology ka kay Fadjan, may ICT kita. May RACO, may NBI. May RACO kita. May mga IT experts kita kay Fadjan, may police pa kay Fadjan. May taga City Hall madang mga experts sa kwan mo sa IT mo. IT, yes, kay Fadjan. So, kwan ka, untati na. Pero kung may problema ka, personal man na or whatever, kung gusto mo nga hindi ka muya, pwede ka man kapakigangot di sa K5 News FM Iloilo, para basi makabulig kami sa imo kung may problema ka. Yes, kay Fadjan. Message na siya sa Facebook page kay Fadjan sa K5 News sa Pamilya Ilo. Message mo si Ginny Kauyunan Ginny Abilia Kauyunan nga Facebook kay Iyana. Okay, para sa bata basi kung ano blang problema, blang gaamon inisya. Kung basi makabulig makita ka kay Fadjan. Ay, kita ka pati ta kay 5 Ginny nga isa lang nagtawo mo. Possible ka kay Fadjan. Isa lang nagtawo. Or grupo sang tawo. Nga sila lang nga isang grupo bla. Kaya daw pro pareho Aside sa Iloilo. Aside yan kay Fadjan sa Iloilo, may mga nakabato man niya sa probinsya. Kag may report na dito kay Fadjan sa may probinsya man niya kay Fadjan sa Antique. Kaya nakabato ba sila kay Fadjan sa bumtret mo? Sa Antique may bumtret man to? Ay, nano. Yes, kay Fadjan. Nakabato na sila kay Fadjan. By the way, kamusta ang mga barangay Kopitanes? Nabalaan na to? May reklamo na nangabot na sa City Hall? Mga barangay Kopitanes bla? Kilala mo? Barangay Kopitanes kaya ginakopitan nilang AX ng 10,000, 8,000 gid ila, 2,000 lang kadto sa benepisaryo. Anong latest da nung may investigaran ko no? Sino may investigar?
Ang investigation ng K5 John sa city, ginhatag na nila sa Department of Social Welfare and Development sa DSWD. Nagtay na ito, ginaka K5 John labot si Councilor Ong, no? Ang Liga ng mga Barangay President. Ako ti amal niya, wala man pa siya personally minabaton pa nga complain kay K5 John sa iyang office. Kag wala man sa actual idea sining tagtaganay kay K5 John. Nakibot man siya gani may mga reklamo na nga nagaguluwa ni kay K5 John. And gitay man nato nabot si Councilor na Nadilaliana and Committee Chair ng Social Services. Right now kay K5 John, wala pa man naka-response si Councilor na Ginarespeto naman sa K5 John since nga may gina-experiencehan sa karon ng konsehal. Pero kay K5 John, ano gina-experiencehan niya? Doon na patay kay K5 John ang iyang himata. No, kadasig siyang nagligad to, no, kadasig siya mag-post nga. Ginlawag naman si Engineer Pakanan. Engineer to, hindi to yung si Roy Pakanan. Engineer, lain to yung Pakanan. Gerald Pakanan to yung ginlawag to sa Blue Ribbon Committee hearing. Yung dasig siya mag-post, sabong kay may problema, hindi saksabat. Titry na doon kay K5 John sa council, no? Kasi probably makandak man sila sa investigation and same as ginhimo nila kay K5 John sa korupsyon nga payagina sa flood control project. Di mo pulo-pulo ka man bla sa mga barangay kapitan bla, parang balanta. Parang fair ka. Flood control way kasi nabalaan. Sagad ka pulok-pulok ta. Dari ka pulok-pulok sa mga lokal ni nga korupsyon, no? K5 Jen? Tiyan mo na ka K5 John. Ngayon natin sa update regarding ni sa K5 John. We heard probably basta may tukuron man ang alkalde nga team, no, to investigate ni ka K5 John. Dapat DSWD na lang ang ma-investigar. Kaya kung syudad na may managapon padulungan na. Sa DSWD kay K5 John, according sa ilang spokesperson, ang last na taon nga update, panawagan sila gyapon sa mga complaint ni K5 John. Kaya pa lang sa 7, ang formal complaint kailangan na baton ni K5 John. Kaya nagmando man niya si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa ilang dapat ikidan kay K5 John nagpadalaman ining problema or natabo nga pagpupit sa ayuda sa mga beneficiaryo diri sa Iloilo City kay K5 John. Salamat yun, K5 Jen. Actually, K5 John, idugang na nato, no? Right now, dali kita sa press conference ang ginagyang ako sa ngayon sa K5 John regarding sa ginagyang update. May mga changes sa K5 John. Ang ginagyang katayb kang patrasyon sa K5 John, hiwaton na lamang sa Freedom Grandstand kag sa Iloilo Sports Complex sa K5 John sa January. So it means wala na ni K5 John ang mga iba ni judging areas pala K5 John. Duwa na lang. Duwa na lang ang sports complex kag ang Iloilo Freedom Grandstand kay K5 John. Nag-opt ang IFFI kay K5 John nga duha na lamang sa mga judging areas because nga to avoid traffic congestion kay K5 John. Given pa nga mga further concerns sa K5 John. Actually wala na nato nabatian pa ang dugang nga detalye because nga na-report kita pero kay K5 John amo na ang bag o subong pagbalantayan sa atong dinagyang Festival 2025. Okay. Sige ka K5 John, ini nga balita ang dulong sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakapikana na ka detox ka pa. Report nga gikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampanya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Standby, magabalik kita dugay-dugay. K5 News FM. Sa tagsa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay,
sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Rinitriado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yun na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milby. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Milby sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man na handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milby sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milby no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minhuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument yung ikamit niya is our boss, Dr. Minhuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Minhuy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ukot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Bayo, pero sa nagtumag isang D3 Bayo, ang pilas ko dasig na lang magayo. D3 Bayo, ang D3 yung may VCO, ang VCO yung may D3. D3 Bayo, mabakal sa mga butika. D3 Bayo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. May nabato naman nga bump treat ang Ramon Abansinya National High School.
dito sa distrito sang Arevalo o Buson nga gid. Isunod mo ang kuan blang Arevalo Public Cemetery. Nagawa mo na ba? Para hindi ka na mabudlayan. May nadakpan. Nadakpan ni ang kapamahog nga may bump threat Nadakpan ni K5 AJ Cordoba nga nagapamati on the spot sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sining okay ka, may kapi ka. Si Josephine Domingo sang Barangay Alalasan sa distrito sang Lapos K5 AJ. K5 haling kita bag-ulang no sa gym sa Alalasan sa Lapos. So nagwa kita diri kag naglibot sa mga pamalay diri nga ara sa namtang sa higad sang kalsada kay dugay masulod kita. Pero maswerte gid no. Isa diri ka baligya ano. Kun inyo mabatian K5 ang gatukar sa music no mga ka K5. So makuto naton si Ma'am. Ma'am kaysa na di balay mo. Oh sige. Magluwasa mo sini oras. Ma'am ano kapag oras masami ka pamatikid ya sa K5? Basta magabi So ibatian mo na dira nga kung madakpan ka pamati, may ara ka sang premyo? Oo. Tiga laom ka man? Oo So sa subong, hindi ka na maglaom. Okay ka, may kapi ka sa K5. Ano mambal mo kay Doc Ramil Oy kag sa K5? Salamat sa ginhatag sang K5 sa DTX Catinix. Kag ni Doc Ramil Oy. Kag ni Doc Ramil Oy. Doc Ramil Oy. Oo. Tiabi agdaha diri ang mga kaingod nimo no nga mamati na sa K5 agod dason base sila naman ang maswerte nga amon nga madakpan. Agda sila bi? Diri sa amon nga lugar gabay pa makapamati nga mo permi sang sang K5 radio para nga maka-avail ka mo sa gila nga papremyo. So magluwas sinan anay gagamit ka man diri mga produkto ni Doc Ramil Oy pareho sang D3 Bio, DTX 500, may TC, DTX Copimex. Ang DTX Bio nakaginom sa banahon. Ang DTX D3 Bio? Oo, DTX Bio kaginom sa subong. Okay kay daw medyo short. Oo, pero talagsa na lang. Pero ano kung makakwarta kami naman baka naman. Gabakal na kung makakwarta ka mo. Oo. Sobrang adaan 20. Oo, sige. Nanay, magluwas na no, nagapamati ka sa K5, dakpanta ikaw, nagagamit sa banahon mo sang D3 Bio. Ikaw gagamit ka man? Waay. May ara ka mo duha ka coupon. Ang duha ka coupon nga na ginadraw na siya. Kada semana may chance ka mo magdaog cash kag appliances. Nanay, congratulations kaga padayon na sa pagpamati sa K5 Joseph Emilio. Mayong aga lang, kag God bless. Mga ka-K5 ang polis ay pakadakop sang mga nagapamahog nga nagtanom sang bomba pero si K5 AJ Cordoba may nadakpan na nagapamati sa K5 News FM. Congratulations sa kay Josephine Domingo sa Barangay Alalasan, Lapos, Iloilo City. Standby mga ka-K5, mga balik kita pagkatapos ang DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. K5. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi kontiktado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon inom og may tisi.
vitamin C imong lawas apti pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon tungod ang may TC alkaline vitamin C imong lawas apti pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful ay ang vitamin A, D, E at K. Dahil madali pong matunaw ang mga ito ng mga organic solvent na katulad ng MCTs na galing sa Clinica D3 Bio, Sir Ted. So parang delivery truck pala itong Clinica D3 Bio ng mga fat-soluble vitamins, Doc Far. Correct, Sir Ted. Kaya ang araw-araw na pag-inom ng Clinica D3 Bio ay malaking tulong upang mapakinabangan natin ang vitamin A. Oo. At ang pangunahing papel na ginagampanan ng vitamin A, Sir Ted, ay ang cell differentiation process. O ang prosesong ito ang nagbibigay ng specialization sa isang selula dahil ang ating mga selula ay may pagkakaiba at ang bawat selula naman ay may kanya-kanyang gawain na ginagampanan. Halimbawa na lang, Sir Ted, ang mga selula sa mata ay may kakayahan yan na maglipat ng malarawan sa ating utak, di ba? Tapos yung mga selula naman sa bituka natin ay may kakayahan naman yan sumipsip ng mga sustansya. Manupolo, kanino ka mag-anak? Nagiging makalimutin ka na ba? Ito'y maaaring maagang senyales ng neurodegenerative disease. Upang maiwasan ito, mag-D3 Bio ka. Sagana sa ketones na nagsisilbing malinis at magandang enerhiya sa utak para bumuti ang brain at cognitive function. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. Mag-D3 Bio ka araw-araw. D3 Bio. Ganun pala kahalaga ang Clinica D3 Bio, no? Upang ma-absorb ang vitamin A ng ating katawan at upang makapagtrabaho naman ng maayos ang ating mga selula, Doc Far. Yes, Sir Ted. At hindi lang yan. Dahil tinutulungan din ng vitamin D3 ng Clinica D3 Bio na i-regulate ang pag-absorb ng calcium mula sa ating bituka. Dahil ang calcium ay kailangan sa muscle contraction, sa pagpapanatili ng normal na blood pressure, at nagpapanatili din ng tamang density ng ating mga buto. Kaya malaking bagay po kung tayo ay naka-Clinica D3 Bio dahil makakayos po tayo sa sakit na osteoporosis at rickets. Kaya sa ating mga senior citizens dyan kung gusto po ninyong manatiling matibay ang inyong mga buto, ay mag-Clinica D3 Bio po tayo araw-araw. Yes, at isa pa, Sir Ted, hindi lang ang mga buto natin ang inaalagaan ng Clinica D3 Bio Nakakatulong din ito na ma-absorb ng maayos ng ating katawan ang vitamin E na kilala bilang isang powerful antioxidant na siyang proteksyon ng ating mga selula mula sa mga free radicals, Sir Ted. Wow. Kapag dumami ang mga free radicals na ito sa ating katawan, sila yung sisira sa ating mga selula Nako. na siyang dahilan ng pagkakaroon ng karamdaman na katulad ng diabetes, hypertension, maging cancer, at iba pang mga malulubhang mga karamdaman. Kaya kailangan natin kumain ng mga pagkain na sagana sa vitamin E at ang pag-inom ng Clinica D3 Bio araw-araw upang maiwasan ang pagkapinsala ng ating mga selula. Dapat lang. At sa tulong ng Clinica D3 Bio ay higit na nagiging mabisa naman ang vitamin E na tumutulong upang lumaki o lumuwang ang daluyan ng dugo upang maiwasan ang pagbuo ng dugo na dahilan ng atake sa puso at maging sa stroke. At hindi lang vitamin E ang tinutulungan ng Clinica D3 Bio, pati na rin ang vitamin K na kailangan upang maging malusog ang ating mga buto, ang ating puso, at ang iba pang bahagi ng ating katawan, Sir Ted. Ang galing talaga ng Clinica D3 Bio, Doc Far. Kaya panatilihin ang kalusugan ng iyong katawan. Uminom ng Clinica D3 Bio araw-araw. D3 Bio Health
News. DTX 500 Health Alert. DTX Coffee Mix. Gawa sa sugarcane extract, Bayampalaya extract, at chia seeds na nakakalinis sa ating digestion. Mag-DTX Coffee Mix ka na. The Healthy Coffee. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. DTX 500. Ako si Minerva. May bukol ako sa aking leeg, sa dibdib at tumor sa aking matres. Laking pasalamat ko sa DTX. Oras sa K5 News sa Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Senator Amy Marcos sa may ibang pakaya sa pagsisiwalat ng di umano paggamit ng ilegal na droga ng Pangulo ayon sa Malacanang. Police Regional Office 6 nagbabala na may karampatang parusa ang pagpapadala ng bomb threat. Boracay nakapagtala ng mahigit 67,000 na tourist arrivals sa unang kalahating buwan ng Nobyembre. Samantala, kapulisan sa Negros Oriental pinaigting ang draga monitoring habang papalapit ang fiesta at Kapaskuhan. Tatlong hinihinalang miyembro ng NPA patay sa engkwentro sa Haro, Leyte. Gayun din, 2 lalaki kritikal matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa kasalubong na jeep sa San Mariano, Isabela. 60 years old na lalaki patay matapos mabangga na motorsiklo sa Sibalo, Mantique. Barbero na nanita ng maingay na tambutso, sugatan matapos barilin sa Capiz. At burong na nakis sa OIC gamit ang stand-up fan, nakalaya na pero hindi na papayagang magturo. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng balita, itinuturing ng Malacanang na mayroong iba pang pakay si Senator Amy Marcos matapos na isiwala sa pagtitipon ng Iglesia ni Cristo na gumagamit ng ilegal na droga ang kapatid niya, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon mismo kay Presidential Communications Office Undersecretary Clara Castro na wala ng ibang maibatong senador na issue kung kaya't inuulit ang usapin sa paggamit ng illegal na droga. Ang nasabing usapin na anya ay matagal nang naresolba noong magpa-drug test ito noong hindi pa siya Pangulo. Hinihikayat na lamang ni Castro ang senadora na tumulong na lamang sa kapatida para anya malabanan ng korupsyon sa bansa. Network News. Mighty C Network News. Samantala, Police Regional Office 6 nagbabala na may karampatang parusa ang pagpapadala ng bomb threat. Kabuang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Hindi katatawanan at posibleng magresulta sa pagpanik ng mga tao ang bomb joke o bomb threat. Ayon sa Police Regional Office o PRO6, sa ilalim ng batas, maituturing na serious criminal offense ang bomb threat at may mabigat na penalidad. Sa ilalim ng Presidential Decree 1727, pwedeng humarap sa hanggang 5 taong pagkabilanggo at multa na posibleng umabot sa 40,000 pesos. Napagalamang kahapon, Nobyembre 17, umabot sa 10 eskwelahan sa lungsod at lalawigan ng Iloilo ang nakatanggap ng security threat. At ngayong araw, mahigit 5 eskwelahan na ang nakatanggap ng pagbabanta sa Iloilo. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Boracay nakapagtala na mayigit 67,000 na tourist arrivals sa unang kalahati ng buwan ng Nobyembre. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5, Leonardo Viray. Bahagyang tumaas ang bilang ng mga turistang pumasok sa Boracay sa unang kalahating bahagi ng November 2025 batay sa datos ng Malay Tourism Office. Umabot sa 67,238 ang kabuang arrivals mula November 1 hanggang 15, mas mataas kumpara sa 66,756 na naitala sa kaparehong period noong Oktubre. Pinakamalaking bahagi ng mga bisita ay mga domestic tourist na umabot sa 53,816 o halos 80% sa kabuang bilang. Nagtala rin ng 12,387 foreign tourist habang 1,035 naman ang OFWs at overseas Filipinos na bumisita sa isla. Inaasahan pang mas tataas ang bilang ng mga turista pagpasok ng Disyembre kasabay ng holiday season. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, kapulisan sa Negros Oriental pinaigting ang drug monitoring habang palapit ang fiesta at kapaskuhan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5, Shara Homilio. Pinaigting ng Negros Oriental Police ang kanilang intelligence at monitoring activities laban sa legal na droga habang papalapit ang Charter Day at Fiesta ng Kabisirang Lungsod at bilang paghahanda sa Pasko. Sinabi ni Lieutenant Stephen Polinar, tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office Kong Norpo at pinuno ng Provincial Tourist Police na tila may trend ng pagtaas ng supply ng shabu sa mga malaking kaganapan sa lalawigan. Sinabi ni Polinar na kasunod ito ng pagka-arasto sa isang high-value individual noong Biyernes ng gabi kung saan nasamsam ang 400 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 2.7 million pesos. Ipagdiriwang ng Dumaguete City ang araw ng charter nito sa Nobyembre 24 at ang kapisahan ng patron nitong si St. Catherine ng Alexandria sa susunod na araw. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Shara Humilio para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, 3 hinihinalang miyembro ng NPA pataya sa engkwentro sa Haro, Leyte. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Patay ang 3 hinihinalang miyembro ng Communist New People's Army terrorist matapos makaengkwentro ang tropa ng 93rd Infantry Bantayan Kapayapaan Batalyon ng 8th Infantry Stormtroopers Division sa Barangay Pangi, Haro, Leyte kahapon. Kinilala ang mga namatay na sina Fidel Lagado alias Jason, residente ng Haro, Leyte, Maricel Anyora alias Gani ng Hindang, Leyte at Rogelio Berino alias June na residente ng Alang-Alang, Leyte. Nangyari ang engkwentro habang nagsasagawa ng focused military operation ang mga militar kasunod ng natanggap nilang report na may kahina-hinala umanong mga armadong individual sa nasabing lugar. Ayon sa impormasyon, pinaulanan umano ng bala ng mga miyembro ng NPA ang mga militar na nag-udyok sa kanila na gumanti ng putok. Umabot ng ilang minuto ang engkwentro na nagresulta sa pagkamatay ng 3 miyembro ng panig ng mga rebelde. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, 2 lalaki kritikal matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa kasalubong na jeep sa San Mariano, Isabela. Kabuang detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Mary Loreduque. Kritikal ang kondisyon ng 2 lalaki matapos bumangga ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa kasalubong na jeep sa Barangay Santa Filomena, San Mariano, Isabela. Kinilala ang mga biktima na sina alias Cedric, 29 anyos, na ngayon ay nasa intensive care unit o ICU
dahil sa matinding sugat sa ulo at si alias Sonny, 28 anyos, na hindi maigalaw ang paa matapos ang insidente. Ang mga biktima ay parehong residente ng District 2 Benito Soliven, Isabela. Batay sa inisyal na investigasyon, pauwi na sana ang mga biktima ng salpukin nila ang kasalubong na jeep na minamaneho ni alias Edmond na residente ng Nagilian. Samantala, nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng jeep para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilord Doque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At 60 years old na lalaki, patay matapos mabangga ng motorsiklo sa Sibalo, Mantique. Detalye ng balita, hatid kay K5 Family Palanog. Dead on arrival sa ospital ang isang senior citizen matapos na mabangga ng motorsiklo dakong alas 6:20 ng gabi, Nobyembre 17, 2025 sa barangay Nagdayaw, Sibalo, Mantique. Kinilala ang biktima kay alias Fernando, 60 anyos at residente ng barangay Nagdayaw, habang kinilala naman ang driver ng motor kay alias Edna, 42 anyos, residente ng barangay Pisanan sa nasabing bayan. Sa interview ng K5 News FM kay Police Staff Sergeant J. Servahilidad, traffic investigator ng Sibalo Municipal Police Station, kanyang pinahayag na mula ang biktima sa barangay Pisanan at pauwi sa barangay Nagdayaw sakay sa kanyang bike, habang ang motorsiklo naman ang bumabiyahe sa kaparehong direksyon. Ayon kay Police Staff Sergeant Bahilidad, nagkataon na madilim ang lugar ng insidente, gayon din ang kulay ng damit ng biktima at walang reflektor ang kanyang bike, rason na hindi ito nakita ng driver at nabangga. Dagdag pa nito na parehas na natumba sa sinasakyan nila ang biktima at driver ng motorsiklo, kung saan nadaganan ng motor ang biktima. Dahil dito nagtamo ng sugat sa ulo ang senior citizen na dinala sa ospital, ngunit binawian din ng buhay. Habang sugat din sa ulo at gasgas sa katawan ang natamo ng driver ng motor na finorward naman sa bayan ng San Jose de Buena Vista. Sa ngayon, hinihintay pa ng kapulisan ang desisyon ng pamilya ng biktima sa nangyaring insidente. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At barbero na nanita na maingay na tambutso sugatan matapos barili sa Capiza. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Rolda Villarreal. Sugatan ng isang barbero matapos na baril kaninang umaga sa barangay Dinginan, Rojas City. Sa nakalap na impormasyon ng K5 News FM Rojas, nasita kagabi ng biktimang kinilalang si Roxanne Aguirre, ang driver ng motorsiklo na si Michael Digala, dahil sa ingay ng tambutso. Nawi sa pagtatalo ang nangyaring paninita. Ngunit kaninang umaga, habang nag-aalmusal sa labas ng kanyang barbershop, bumalik ang suspect na si Digala, bitbit ang hindi pa natukoy na kalibre ng baril at kaagad na pinaputukan si Aguirre. Dahil sa insidente, nagtamo ng sugat sa tagiliran ng biktima. Mabilis naman na tumakas ang suspect at patuloy sa ngayon na pinaghahanap ng mga otoridad. Samantala, ginagamot na sa ospital ang biktima. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, gurong nanakit sa OIC gamit ang stand-up fan. Nakalaya na pero hindi na papayagan pang makapagturo. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5K Buscaino. Nakalabas na ng kulungan ng public teacher na hinampas ng stand fan ang OIC ng kanilang paaralan sa Lantapan, Bukidnon. Kinilala ang 37 anyos na suspect na si alias J. Ang 45 anyos naman na si Russell Molina, ang OIC ng public school ng Balila Elementary School na nagtamo ng sugat sa ulo. Ayon sa Lantapan Police Station, nagbayad ng 3,000 pesos na piyansa ang suspect matapos kasuhan ng malicious mischief. November 12 ng umaga nang mag-log-in si alias J sa loob ng principal office. Di umano gumana ang biometric scanner kaya't nagalit si J. Sa pilitan niyang kinuha ang laptop at iba pang mga gamit at hinagis. Nang makita ang stand fan, agad ay napas sa ulo ng kanilang OIC. Hinabol rin niya ang 7 teacher na nasa loob ng paaralan. Nang dumating ang Lantapan MPS ay kumalma na ang suspect at nasa hospital na ang biktima. Kinumpirma ng Lantapan MPS na may problema sa pag-iisip
ang suspect na 10 taon nang nagtuturo sa Balila Elementary School sa Purok 1, Balila, Lantapan, Bukidnon. Ganito rin umano ang sinapit ng kanyang ama. Samantala, kinupirma ni Rinaldo Dilamance, School Principal 1, na nagsagawa na sila ng debriefing sa teachers, mga mag-aaral na nasaksihan ang pangyayari. Wala ring modular class sa mga estudyante na nakaranas ng matinding trauma. Hindi na rin pinapayagan ng Balila Elementary School na makabalik pa sa pagtuturo ang suspect. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroda. Pinatawa ng parusang kamatayan sa dating Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina matapos mapatunayang guilty sa crimes against humanity. Nakita ng Special Tribunal na responsable siya matapos utusan ng madugong pagpapatigil sa mga protesta. Base sa estimate ng United Nations na aabot sa 1,400 protesters ang nasawi matapos na pagbabarili ng mga otoridad. Tinawag naman ni Hasina na bias at politically motivated ang desisyon na ito ng korte. Inaasahan na mapipilitan ng India na mag-extradite si Hasina matapos ilabas ang hatol. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng YTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Santiago, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Justin Kiss sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall. Indi man nami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Panyaga time. Oras sa subong. Las 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagkumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Las 12:18 na sa hapon. Ang oras sinadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga banatian sa aton lawas bangon may diabetes kita. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Bangod kay ang DTX 500 naga-control sang inyong sininga diabetes. Kag para malikawan naton ang insomnia, para makatulog kita sang mahamuo kong gabi, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX
500. Ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Kag subong sa aton sining mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginabuyagyag ni Presidential Sister kag Senador Amy Marcos nga mas nagagrabe ang pagkalulong sa illegal nga droga sa iaotod nga si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Senador Amy Marcos, abi sini nga magaayo ang sitwasyon kag makaangkon sa direksyon ang iaotod sa tion nga mga pangasawa ini kani nga ginkonpinser pa sini nga pakaslan si First Lady Liza Aranita Marcos. Pero sala gali ang iya panguna-una bangod suno kay Senator Amy Marcos naglala ang pagkalulong ni President Marcos Jr. kag nangin asawa niya si First Lady Liza Marcos. Ginhimo sang senadora ang pahayag sa tubang sa mga Iglesia ni Cristo sa Rally for Transparency and a Better Democracy sa Quirino Grandstand, Manila. Samtang sa iban pa nga mga balita, mga nagpanawagan sang Marcos resign sa Quezon City Rally pag-aimbestigaran bangod sa kaso nga sedisyon. Pag-aimbestigaran sa Department of Interior and Local Government ni Secretary John Vic Remulla ang panawagan sa pagpanaog sa pwesto ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginapatigayon nga hublag protesta sa Quezon City sang Domingo. Suno kay Remulla, close to inciting to sedition ang ginhimo sa mga rallyista bangod sa ila panawagan nga papanaogon sa pwesto si Presidente. Sa ambos interview matapos ang blessing sang 1.67 billion pesos nga mga gamit kagarmas sang PNP sa Camp Crame, ginsiling ni Remulla nga sa tion mapamatudan mahimo pasakaan sa nagakaigo nga kaso ang mga ini. Naibaluan nga sa piyak sang kasugtanan sang Quezon City Department of Public Order and Safety kag United People's Initiative nga wala sang seditious remark na hinambit sa hoblag protesta. Hayagan ini nga ginlapas ang pila ka mga individual sa People Power Monument. Sa dogang pang mga balita, ginkonfirmar sa Malacanang ang pag-resign sa pwesto ni Executive Secretary Lucas Bersamin kag Budget Secretary Amina Pangandaman. Sa press briefing sa Malacanang, ni Palace Press Undersecretary Claire Castro ang pag-resign sang duwa ka opisyal tungod sang delikadisa. Kasunod ini sa pagdalahig sang ilang ngalan sa video ni resigned Congressman Zaldico. Suno kay Castro, ginbato ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-resign sang duwa. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Samtang sa iban pa nga mga balita, gusto nga mangin state witness ni anay Department of Public Works and Highways Roberto Bernardo sa flood control scam sunod sa Independent Commission for Infrastructure Executive Director Brian Hosaka. Sa sulat niya sa ICI, ginpatag ni Bernardo na
hindi siya makatambong sa investigasyon sang komisyon bangod nga nag-apply ini siya nga mangin state witness. Kung sa diin ginadumilian ang pagwa sang kung ano man nga may impormasyon tuhoy sa iya application. Sa karon protected witness. Si Bernardo sang kaginbaton sang komisyon ang iya affidavit para matun-an kag ilakip sa investigasyon para ipasa sa Office of the Ombudsman. Suno kay Justice Undersecretary G.C. Andres. Ginpakigbahin ni Bernardo ang iban pa nga mga whistleblower ang tanan sa Department of Justice. Samtang ginbuyagyag naman ni Senador Serwin Gatchalian na nagpromisa si Bernardo nga ibalik ang kwarta nga nabato nalin sa iya kickback sa flood control project. Pag sa katapusan ng mga balita na ginadulong sa inyo sang Abante Bilyonaryo News Channel. Nagsaka sa 269 ang numero sa mga napatay bangod sa Bagyo Tino. Samtang 28 naman bangod sa Super Typhoon Uwan. Suno sa Office of the Civil Defense siningal Lunes. Suno kay OCD Deputy Spokesperson Jigo Mariano. Maruriya sa mga napatay sa Bagyo Tino ang ngahalin sa Cebu nga may 150. Ginsundan sang Negros Occidental nga may 77 kag Negros Oriental nga may 23. Anom naman ang mga napatay sa Agusan del Sur, 3 sa Capiz, tag-2 sa Leyte, Southern Leyte kag Dinagat Island kag tag-1 naman sa Antique, Iloilo, Guimaras kag Bohol. Nagapabili naman nga missing ang 113 ka mga tawo. 57 diri ang gikan sa Cebu, 50 sa Negros Occidental, 6 sa Negros Oriental, nagdangat naman sa 523. Ang pinason toga sang bagyo. Ang Bagyo Uwan naman may napulo ang mga napatay sa Ifugao, 4 sa Kalinga, tag-3 naman sa Nueva Vizcaya, Mountain Province kag Benguet, tag-1 naman sa Catanduanes, Capiz, Samar, Sulu kag Cordillera Administrative Region. Naglabot naman sa 52 ka mga tao ang napilasan, samtang 2 ka mga individual sa gihapon ang wala makita. Kakamuyad to mga balita ang ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo kag Abante News Channel. 11 Mbps. Sa aton sining nga pagpaglagad subong sining nga odto mga kakipay. 11 Mbps. Sa aton si K5 Karen Badilla kay may nagpadala man di binsahi pagi sa aton nga Facebook page. 11 Mbps. Sa Bam Trip la no, diri sa aton sa siyudad sa Iloilo. May ginpadala man di kami mensahe sa aton no. Check naton check naton na yung report ni K5 Karen Badilla. Ay gina-investigaran ini sang PNP Raco kag iban pa no, NBI. Ang pila ka mga eksperto sa teknolohiya sa karon. Ara na si K5 Karen sa report sa subong nga matinon para makuha naton ang mga updates ni kay may bag-o naman to no. Kay nato Iloilo City National High School. Ginsundan sang Arabon Abansinya National High School dira sa distrito sang Arevalo. O kagiban pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad dira na si K5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 dyan, padayo nung nagapangtipon sa subong ang Regional Anti-Cybercrime Unit 6 o KONRACO regarding ni sa mga digital evidences nila K5 dyan. Angot sa mga... May ginpadala ko din sa ato, no? Basa mo da? Oo, kaya palabot mo naman sa mga kapulisan ta? Yes, ginpa kwanta na ni sa kapulisan ta pero nagpangabay ni sila K5 dyan nga hindi lang danay no pagpagwaon ang eskwelahan para hindi mag-cause sang panic K5 dyan. Kay kung ma-observe according sa ila sa account, bag-o siya himo account K5 dyan. So posible nga white man gapa si bangot K5 dyan. Basi pala kung estudyante lang man nga gusto man makancel ang ilang klase K5 dyan. Ang aton to yang sa mga nagapadala sa bomb threat katulad si Nibla, ginambal naton kay nang
basi may mga problema sila kag makabulig kitab la nga ang gaamo na sila, no? Padala lang sa mensahe dire sa K5 News FM. K5 ba, Karen? Yes. Okay, basi kung may mga problema kung ano bla ini mga concern nga unfair treatment sa mga manunudlo, sa mga estudyante, kasi ini man dapat pag ibaliwala sa mga eskwelahan yung mga natungdan nimo. Ini lang Iloilo National High School to ginambal nila tong unfair treatment kuno to sa mga estudyante sa mga regular students kuno sa Iloilo National High School, no? Ang regular class. So dapat nga hindi lang pag-ibaliwala basi may concern gid man nga matuod K5 Karen. Yes, correct. Get K5 dyan. Kag dito gani sa nasyo, may gin-name drop to nga maestra sa special programan K5 dyan. Kag tiyan mo na sa subong sa na-mention ta nga gina-investigate man sang Rako K5 dyan, no? Kag according dire sa kay Police Lieutenant Dario Alistagin, ang chief sang Digital Forensic Section, nga may mga tikang na sila nga ginapanghimo K5 dyan. Actually, sa nanligad pa ni ang mga ang ilan nga mga investigation para matumod kag malocate ni ang mga persona nga araya sa likod sang asod-asod nga pagpamahog K5 dyan. Pero sa subong... Pero ano ni, ano pananaw nila? Ano pananaw nila isa ka tawo ni kung grupo sa mga tawo ning gahimo sini. According dire sa kay Lieutenant Alin Sasagin nga hindi pa sila makahambal kung isa lang ni ka persona, may posibilidad man kay 5 dyan nga basic grupo bala kung may nagagovern sa ina iyang group. So iti do ini na news to, no? Alarming ini nagakatabo kay damo nang apektado bla. Kay 5 Karen. Gadula-dula bi steady position ka na, steady pulso ka na para matag signal tabla K5 Karen. Kay do gautod-utod signal ta, no? Kagang interview naton bla. Kay sino kanina interview naton para pabati naton K5 Karen? Si Lieutenant Rios ang chief sang Digital Forensic Unit K5 dyan sang Rako. Okay, proceed K5 Paul. Subong ang latest investigation ninyo, sir, diri sa Rako regarding ni sir sa sunod-sunod nga mga bomb threat diri sa city kag sa province, sir. Ayos, mayong aga sa tanan sa pagkapagsubaybay sa K5 News FM. So, as of now, ongoing pa yung mga receive natin ng mga reports and technical assistance from the other police stations, no, sa baba. So, ang ongoing pang pagkalap naman sa mga digital evidence like yung mga accounts na nagpadalas ang bomb threat sa mga eskwelahan sa naka-receive sini. So as of now, sige pa nga mong investigasyon. Sir, bali sa subong 2025, mga pila na sir tanan ka schools ang na record ninyo nga nakabatol sa bomb threat? As of now, mga 15. 15, okay. So, since may mga reports pa nga nag-aabot. Oo. Sir, sa inyo nga pagbanta, sir, isa lang ni katawo or grupo ni sir? Di natin mambalgid no kung isa lang ni katawo. May posibilidad man na may nag-govern sa likod sini na isa ka organization or mga grupo sa mga tao nga kabalo na mag-obra sang sini na kay gayno. Oo. Sir, lastly na lang, sir, ang imo na lang nga mensahe sa tanan sa nga mga Ilonggo, especially ang mga eskwelahan bala nga nagkakabaton ni sir sang bomb threat permi. Vigilant kita no sa mga palibot naton sa mga kung may mga makita kita nga daw hindi ka sa pananawan naton, i-report kin nato gilayon sa kapulisan naton, then verify din nato na yung mga information nga na-receive nato bago nato i-amplify sa online. And may lahi kita nga na govern kung mapamatud-an naton nga malapas naton ining bomb threat law naton. Okay, sige sir. Speaking of bomb threat law ining PD 1727, daw may na pending inang kaso, no? May isang update ang pulis naton. Kay kung may ara na kaso subong, may ginpasakaan na sila kaso,
dapat nga may development kita sini para makahatag ini sang leksyon bla K5 Karen. Oh, sang last year kung madumduman ang Diribala K5 dyan sa ISAT University, kung hindi ko magsala, November 15, 2024 ato K5 dyan, nga nag-comment ang isa ka account sang, actually estudyante man to gani K5 dyan hindi ko magsala, estudyante to or anay estudyante K5 dyan, nga nag-comment siya sa Facebook post sang ISAT nga kuno may bomba sa sulod sang eskwelahan K5 dyan, no? Pero ato napasakaan gito siya sang kaso according sa aton nga kapulisan K5 dyan. So mayon to kung napasakaan sa kaso, kung pwede kita makapamangkot sila nung update na sa to K5 Karen? Yes, i-follow up ta ina K5 dyan, no? Ay mo maghahatag ini sang leksyon ni sa nagapang bomb threat nimo? Oo, correct, good. Di sa subong mo na ang ginapang kwan subong, no? Actually, sako gid katama ang aton nga mga EOD ta, ang aton nga rako K5 dyan. Kay bangod ni nga sunod-sunod ang mga bomb threat, kag adlaw-adlaw ya K5 dyan. Ang nagakatabo nga amo ni nga pagpamahog sa mga eskwelahan diriya sa syudad kag probinsya sang Iloilo K5 dyan. Okay, so update na naton na ang Iloilo City National High School na clear na way pa? Yes, na-clear na ni K5 dyan, same ang Sanag. Ang Ramon Abansinya National High School sa distrito sa Arevalo. Yes, amo man K5 dyan, no? Sa subong ang latest, amo ni ang Iloilo Doctors College. Kinaulat-ulat subong ang EOD K5 dyan. Okay. Kag ang ginpadala diri pagi sa aton. Yes. Kaya hindi man pwede nga ibaliwala ni sa mga pulis mo. Oo. Dito gani sa kung madumduman to sang tinalikdan nga simana or inadaw, hindi kita magsala K5 dyan, ang sa, di ba, West Haniway nakabaton. Isang sini nga aga, ang Haniway National Comprehensive High School, nakabaton man K5 dyan sang bomb threat, kag according sa aton dito nga kapulisan nga negative, no? Sa anuman nga sa isang bomba, ang nasambit nga eskwelahan K5 dyan. Pero ginsuspended ang klase para masiguro ang safety sang tanan K5 dyan. Apil lang natin nga unta to na bla. Kaya mo na kanina naman natin base kung may mga problema, base kung anong mga concern, hindi natin dira pag ipaagi. No, kay may salabton kasi nimo. Kung madakpan ka, may salabton ka. Kung may mga problema nga dapat istoryahan, ipaagi bla sa pamaagi nga maistoryahan K5 Karen, nga way ka na sa salabton sa kasuguan K5 Karen. K5 Karen. Dola signal. Dolang signal ni K5 Karen Badilla nagikan sa aton sining patrol, no. Check na nato ni dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5. Diri sa 11 Mbps ga star kabala sa balaon kay matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Mag-inom gid kita sang D3 Bayo. Kaya ang D3 Bayo, maayo gid ni kontra sa mga balatian, ilabi na gid kung taas imo hilanat, may kaupod nga sakit sang ulo, pagsukag kag pananakit sang kalawasan. D3 Bayo gid ang imno naton. May naobserbaran kabala nga pula nga rases na nagatubo sa imo guya kag dugan, initanan ang sintoma kon patimaan nga base may dengue ka, gani mag-inom ikaw sang D3 Bayo. Ang D3 Bayo, ang superfood supplement kay mo gikan sa extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides galin sa extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sang vitamin D3 maayo gid ini sa lawas. Kag mo ini monoglycerides, isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin galin sa D3 Bayo gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bayo pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang mineral sang vitamin K sa aton siningalawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo o nadinggi ka. Ginapanami man sa D3 Bayo ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation nga nagamalikawan sa lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinuan na og saran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus, maglikaw kita nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag-inom kita sang D3 Bayo, di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi magka-dengue, mag D3 Bayo ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bayo ka, mag-inom ka man, parisan mo sang may TC, ang alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator,
kag amo ining ginpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog nga resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Ang Mighty C kag D3 Bio, di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide via Shopee, Lazada or TikTok. At sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Haro, Miagao, Kalinog kag Pasig City. Abalik kita dugay-dugay pagkatapos gid lamang sini. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Yay!
gikan diri sa syudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. BPS. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Kung ginahambal ni Senator Amy Marcos ay manghod nga presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa rally kahapon sang Iglesia ni Cristo sa Lonita o kon sa Quirino Grandstand. Kaya ang Quirino Grandstand sakop pa ni sang Lonita mo. Teko naga-cocaine or illegal drugs, kadroga si BBM, President Marcos Jr. Ang informasyon nga sang 1983, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., then Governor sang Ilocos Norte, himo sang ginatawag nga personal sacrifice. Pinaagi sa pag-donate sang isa niya ka kidney sa iya sini late father, former President Ferdinand Idralin Marcos Sr. Kaya ang ining akto, this act of love and devotion came at the time sang ang iya father o tatay niya ang health condition
naga-deteriorate kag ang kinahanglan sang kidney transplant. Urgent ha? 1983 ni. Why pa ni sila mapalayas diri sa Pilipinas kay 1986 ang EDSA People Power 1 eh. 1983 Gobernador si Bongbong Marcos sa Ilocos Norte. Igindonar niya ang isa ka kidney ang ginambal naton ini. Kung ang tawo nga ginambal mo nga drug addict, for that matter, cocaine gid high class, no? Ang cocaine pinani ka mahal. Class ini. Kay base sa history kag sa records diri, nakapakita na kung isa na lang kidney mo mabudlay. Tinga ang nakadonate pa si Bongbong Marcos ang kidney niya sa iya siniamay. Kag kung isa lang ang kidney niya nga nagapangsyon, paano siya nakasurvive kung 1983, 2025 kita subong? O, kung nagagamit ini siya sang cocaine, paano siya nakasurvive sang pila ka dekada? 1983 niya, gin-donate yang isa niya ka kidney, kay duha ka kidney ning aton mo, isa pwede isa lang ang kapangsyon. Ang isa gin-donate sa tatay niya sa 1983. Kung nagagamit si BBM, President Bongbong Marcos ang cocaine or drugs siya, hindi pwede kay makita ina sa examination. Kag kung granting nagasyabo siya, naka-cocaine siya, tinga ang 1983 to isa na kidney niya to subong 2025 pagsik pa si BBM. Amo lang pang pala maguntanon sang aton mga kauturan. Hindi ini in defense sa kay President Marcos. We are saying the truth. We are saying ginapabalo naton, ginapagwa naton ang kamatuoran. Ang prolonged cocaine use. Ang madugay mo nga paggamit sang cocaine sa isa ka individual with a solitary kidney. Maka-expedite ini, makapadasig ini sang progresyon kag magkanto sa end stage renal disease o kon ESRD. And significantly maka-increase ini sang risgo sang ginatawag nga multi-organ failure and mortality. Kaya ang cocaine naga-induce ang persistent vasoconstriction sa aton sining renal blood vessel resulting to chronic tissue ischemia, fibrosis kag glomerular sclerosis. Tamo lang na ang mahambal naton sa inyo o naka-cocaine ginman si BBM even before nga nagpakasal siya kay Liza Aranita Marcos. Kang nga nakadonate pa siya sang isaya ka kidney si amay sa tong 1983 ag since 1983 to 2025 isa lang kidney niya. Why man sa problema di Blacky 5 Paul. So mo inang mga kwan ini informasyon ini nga madugang naton sa inyo ihibalo. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500. Ang DTX 500 maayo gid ini kay may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units ang mga antioxidants ang dahon sang amargoso kag panit sang tubo. Ang sarcoma isa ka rare o kon managsahon nga sa isang kanser na isa sa mga pinakabudlay bolngon ilabi na gid kun yara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi ka pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, palikawang, likod, tiyan. Hindi magihong kadyuwen, kinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma, kag iban pa nga sa isang cancer, mag-inom kita sang DTX 500. Kag may TC kada adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agud mapungga na pagtubo sa mga bukol sa lawas.
Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa disugard sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Good patyo na mga guba nga mga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw kag mga pi kita sang DTX Coffee Mix, healthy coffee ini kay kung naka-inom ikaw sang DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kag kung gusto mo healthy kag creamy coffee, mag pre-bio coffee. Kaya ang pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa olivera kon malunggay. That's why nga healthy. Kag creamy siya ka may skim milk kag may creamer. DTX Coffee Mix, D3 Bio, DTX 500 Mighty C, mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order si Shopee, Lazada or sa TikTok, idulong sa inyong mga puluyan. Kadto ka mo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Iloilo, diri sa Haro, Iloilo City, Miagao, Calinog, kag Pasig City. Why not the time? Diri sa atong sining pagpangalagad sa ngalan Santa Maria and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Key 5 News FM.